Sa number 2, samtang nagasaka ang presyo sang halos tanan nga balaklon, nagpapanaog sang presyo sang isda nga aloy ang mga manug-isda sa Bacolod bangod sa natabo sa pila ka persona sa Cadiz City bangod sang allergy. May report si Richard Caballero. Ini ang ginatawag nga aloy o kuntulingan. Ini ang isda nga nangin rason sa pagka-ospital sang may kapen sa 40 ka mga persona sa Cadiz City matapos makakaon sini. Matapos magwa ang report parte diri, apektado ang baklanay sini bisan pa sa Libertad Market sa Bacolod. Kung kahapon yara pa sa 200 tubtob 240 pesos ang kada kilo sang aloy, sa karon yara na lang ini sa 180 pesos, agud lang may mabakal. Kali sa bala to, galing kaya mo to lang post po sila sa Facebook bala nga pila to kuno ka person, 25 to person na poison. Ilada to ya. Kabalaan man na nila nga kung priska nga aloy or hindi. Eto ya ilada to siyempre ma-poison to man itong ilada to saya. Ano sang ilada nga ginanamin no? Do pilan sila guro kadlaw. Mismo manugbaligya na sang isda ang nagpanugyan sa publiko nga likawan ang pagbakal sa mga indi na preska nga mga isda ilabi na sang aloy. Kinang-kinang niya ito yung guro yung ilulaw. Ay, hindi kaya mo na poison. Paano mo balaan nga preska nga aloy? Ano, kinang-kinang lang. Yung itsura, ito yung bakal nila, yung kwanto yan. O ilaw, ay ito yan. Do, damo na bala, kwan, ng ano bala. Ilaw, ay ito siya, basta ilaw, ay mo. Nagiwat ang baklanay sa bawang. Sa una, mga pila kilo pag ibligyan nyo? Damo yung mga banira, damo sa maubos, damo siya na yun yan. Pero subong pila mo ang stock? Wala stock. Eh, ginapakuan pa namin, ginapainchindi pa namin sa mga bakal. Oo. Apang sa piyak nga baligyaan nga ginapanag-iyahan ni Mary Grace Mosquida, ubos man sa giyapon ang duwa niya kabanyerang aloy kainas ang aga. Suno sa iya, tinlo kag safe ang iya baligya bangod sa Bacolod lang ini mismo nakuha, kagilayon ini nga gindala sa merkado. Hindi naman nami ang aloy suno sa iya kung 3 o kung 4 na kaadlaw nga wala pa maluto kag kun ini ang mainitan. Ang taga Bacolod yung safe yung safe ginariya ang amon yung aloy. Oo, kag guro matsyag ko sa kondisyon guro sa ila nga lawas kag matsyag ko kung hindi naging man dapat i-baklon, hindi na napabaklon, hindi na pala na-over na bala o kung mga pila ka days nga last ang aloy bisa na is 3 days eh. 3 days to 4 days wala na na yan. Oo. Kaya dapat namin ginayang pag-imo nga pag-tinlo nga pag-ilada. Isa sa mga nakabakal sa iya sang aloy kagabi, amo ang senior citizen nga si Rose Hacosalem. Suno sa iya, kung preska kag eksakto ang pagluto sa mga isda, wala man ini malain nga epekto sa tawo. Diri ko na nagbakal sa iya sang aloy, inuto na mo pagabot, wala man kami na ano. Ano pagluto niyo? Ginprito ni Banaon kag isa sa kamatis nga damo. Inutan pa na siya Ikog, wala man to nila ginutban gani. Wala ito yung ginutban niya. Why? Sa labas na. Oo, basta labas. Amo niyo. Amo naging bakal na mo. Diri sa iyo. Kagabi. wala pa kamo yung minibot sa gano. Why? Meaning nga safe gid ang mga aloy sa Bacolod. Oo, sa akin. Diri lang gidalin. Dari lang gidya, why gini problema kay kita mo katang tao. Ang ilag yung kada, isa kalisto mo. Di ba si Bala pagalo nila sa Iloilo, ya, why ito dayon maisan? Amo to naglain. Pamo niya tam tao, mga diri kami na nagkaon to na. May iba naman nga nagapati nga kinahanlan gid nga butungon ang ikog sang aloy antes inilutuon. Ay, basta nabaluan ko nga rin singuna sa mga katigulangan, namo ang pinangan ut doon mong kabutuhon mong ikog, kaya na makaililo. Ang pagbutong o kung pagkakasang ikog sang aloy antes lutuon, wala sang scientific explanation. Apang ini ang kinaandlan na halin pa sa mga katigulangan. Ginasiguro sa karon sa mga manugbaligya nga safe ang isda nga gikan sa baybayon sang Bacolod. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.